Sa tiyon nga ang katawan sang Ginoo wala naging mahimo sa pagluwas sang ilang pagalingon. Dira magapakita ang Ginoo sang iyang gahom sa pagluwas sang iyang katawhan padulong sa kadalagan. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagkalakay, pag-review sa ngaton Sabbath School lesson. Ngaton ginatunan sa kada simana. Ginadala ini sa inyo sa Media Ministry Department. Sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado inyo masunsun na host. Ini isa ka Ilonggong programa version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ari subong ang akon naupod mga kauturan, ang isa namon kaupod wala nakaabot tungod sa rimalaso sa sitwasyon apang aton padayon ang aton ipagtuon. Isa lang ang aton nga Lone Ranger, ang aton nga resource person. Karon mga kauturan wala sang iban, siya ang aton nga former nga dean sa School of Theology diri sa CPAC. Kagkaroon isa siya ka missionary teacher dito sa may Thailand sa International Adventist International University sa Thailand. Yes. Isa sa dito sa aton mga professors, mga kulturan sa ila dito nga School of Theology. Wala sang liwan, wala sang iban si Dr. Pastor Victor Cordoba Montaño. Pastor, welcome back to the Philippines. Thank you sa imo pag-akseptar sining appointment. Thank you, Pastor, sa paghatag sa akon naman liwat sang tinion nga maka-join sining programa. Na-miss na nako ini nga programa sa kaya to ko to sa Thailand and I'm happy ma-invite sa imong program. Yes, and that's correct. Kadamo mga kauturan sa mga tiyon galing kiti ato na sa pastor sa Thailand. So, ari sa subong nga bakasyon dali. I'll get this opportunity sa pag-imbitar sa iya mga kauturan. Pastor Vic, ari na kita sa lesson 6 through the Red Sea. Ang ilang pag-agi na sa Red Sea o kung pulang dagat. Para ini sa Agosto 2, Agosto 9. Okay. Apang sa hindi pa kita magpadayon mga kauturan, aton iduko ang atong mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigation, iyari kami Ginoo nagapalapit sa imo. Ginakilala namon ang imong pagka-Dios. Kagamon karon ginaimbita ang balaan nga espiritu nga magadihon, magabulig sa amon mga Ginoo nga ang leksyon nga amon makuha mga namigid nga mga punto nga makahatag sa amon sing kadasig sa pagpadayon alagad sa imo. Bendisyon ni ang amon mga manog palamati kag ang amon manog talanaw. Hope di kami ni Dr. Victor Montaño Ginoo inatugyan namon ini nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Aton na basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Exodo 14, versikulo 13 kag 14. Nga nagasiling, kag si Moses nagsiling sa katawhan, dili kamo magkahadlo, pahimonong, kag tanawa ang kaluwasan sa Ginoo, nga himuon niya karon nga adlaw sa inyo. Kay ang mga Hiptuhanon, nga inyo nakita karon nga adlaw, hindi na ninyo nga masa makita liwat. Ang Ginoo magapakig-away tungod sa inyo, kag kamo magapahimunong lamang. Grabe nga mga pagsasalig sa Ginoo. Yeah. Doc Vic, as what I've said, ari na kita sa lesson 6. Yeah.
amo na ni ang panahon nga ma-cross na sila halin sa ito. Sa nagligad nga si manang aton gitunan is about the Passover. Nga sa diin ang mga ginhatag na sa Ginoo ang napulo kalalatan, the 10th plague, nga amo to ang nagpamatay sa mga firstborn sang mga Eptuhanon. Hindi lang mga tao nga firstborn, apil pa ang mga kasapatan. Yeah. Karon gintugutan ni Paraon nga magwa na kamo kay budlay na kalisukan na damo pa ni sa matabo sa amon. Yes, and that's it. Yeah. So, ang mga punto diri Dokbik nga aton matunan what do you ay mo na nasagap kay mo na kita diri nga mga punto nga tunan sa sini nga semana. Well, nami ining Exodus kay nagahambal ini isa ka butang very historical ni siya, Yes. kag theological man. Yeah. Kay amo ni ang panahon nga makita naton nga this is an experience which is so dramatic nga natabo dito sa Israel or sa Ehipto, Yeah. no. Nga mahambal naton nga importante ini kay nakita naton diri nga ang ginhimo sang Ginoo kung paano niya ginluwas ang iyang mga katawhan. Let us remember nga ining Ehipto it is a superpower kag ano man lang ang Israel. Ulipon lang gani sila. Ulipon lang sila. Pero diri makita naton kung paano ang katawhan nga yara sa Ginoo, paano niya lupigon, pildihon ang isa ka bantugan nga nasyon nga kaanay. Number one sa bilog ng kalibutan during the time. Wala sa makadaog. Wala sang budlay gid man pildihon pero because the Lord will fight for His people. Yes. So amo ning makita naton ang deliverance nga ginpakita sang Ginoo sa iya nga katawhan sa kamot sang Ehipto. Kaga amo ni diri nabasi man ang kaluwasan nga paghahimuon sang Ginoo in the future to our Lord Jesus Christ and Yes, and that's correct. Kay ti isa sa aton ding matunan is the Song of Moses. Nga tisaw sa ang revelation ang bugna nagambal nga one day the redeemed will sing the song of Moses and the song of the Lamb. Yes. Sang ligad ng mga sinamana Dokbik, ang ato natunan nga ini nga away, hindi away sa katawan, kundi away sa mga Dios. Kay ti ginpakita agad sa Ginoo nga ang tanan nga mga Dios sa mga Israelino nalupig ya. Halin sa kay ti ang mga Ehiptoanon tanan nga mga anggol sang ilang kabuhi may Dios nga ilang ginatanaw. May Diyos sa tubig, may Diyos sa bulan, may Diyos sa adlaw, may Diyos sa fertility, may Diyos sa mga babae, may Diyos para sa mga arma, sa mga gera, so forth and on. Na ang katapusan nga Diyos, amo to ang darkness, wala nga kay kanisiyam nga kalalataan nga nagtutal gid dark, nga wala gid dulong gid ang ilang nga Diyos sa to. Amo si God Sun Ra. Kaya ang sun ang adlaw amo ginang ila pinakadako gid nga Dios nga ila ginakabig. Luwas ang ilang hari nga si Paraon nga ila man ginakabig nga Dios man. So it is not a battle between people, the Egyptian and the Israelite, but it is a battle between the gods of the Egyptians and the God of the Jews, of the Israelites. Na ginpakita agad sang Ginoo nga perdi ang tanan nga Dios. Now si Paraon nagsiling na okay na, kakanta ka mo. Pero sa hindi pa ka maglakat, pwede na kamo kapangamuyo, pwede na kamo kasimba. And then God will bless you and your God will also bless me. Ano ang punto nakita to lang. Iyan ay kinpabilin-bilinan. Sige, lakad na kamo. Na simba na kamo sa Diyos. Kamayon kamo sa Diyos. Kabay pa nga ako pakamayon sa Diyos. Yes, what's the theological impact? Kung atong tunan, sa pagsugod pa lang, ginambala na siya ni Moses nga
pagwaa ang katahon kay magasimba kami Magasimba sa kami. Pero we don't have freedom of religion right here. why niya gintugutan. So ang natabo sina nag-abot ang series of plagues. Nag-abot sa ikapulo. So sang nakita niya nga daw perde na gid siya, desperado na ni siya mo. Desperate na si pero kay imagine ba halos ang tanan na there was a sort of a destruction in the land of Egypt. So desperado na siya, wala na siya sang mahimo. So iya na lang ginpagwa. Believing mahilway siya sa kasakitan, mahilway siya sa mga katalagman nga matabo pa sa iya. So it's not hindi siya isa ka espiritu sang repentance. Wala sang ginatawag nga repentance. Hadlok ni siya sa consequence nga matabo sa iya. So, amo na nga ginhambalan niya siya, okay, lakat ka mo, please bless me. Ang pamangkot bala karon bendisyonan ayan siya sa bendisyonan ayan siya sang Ginoo sini. So, I believe nga hindi siya pagabendisyonan sang Ginoo. Kay una wala sang paghinulsol nga yara wala gid sang paghinulsol nga yara sa iya. Kung aton tanaw ng istorya, samtang maara na sila sa gapalapit na sila sa dagat sa Red Sea, nagbaylo ang hunahuna ni Parao kagin lagas pagid siya. So, diri na makita nga kung wala sang pagbago sang tagipusoon, wala sang obedience, bisan ano pa ang pangayo mo sang benediction, I believe that the Lord will not really bless you. Kag Dok ang imo ginpunto nga wala repentance iya. Kag wala man submission. Wala submission. Iya lang gitugutan kay na perde siya. Iya gin-accept nga perde siya. Pero wala siya nag-accept nga wala sing repentance sa iya nga bisan napatay ng iyang bata nga magulang nga amo to tani ang mangin sunod nga paraon kag mangin Dios ti pagkapatay sito ang punto diri sa atong leksyon out of defeat inablang ideya mong isa nga perdi ka pero hindi ka magbaton nga nami sila. So may tendency gid nga mabalos ko. Mabalos ko kay naperde ko sa subong pero sa sunod dag-on ko gini. Do amo bala na sa basketball. Wala ka gapati nga superior ang kontra mo. Natabuan lang na perde ka mo. Sa sunod imo gid tinguan mo daw ka. Do amo ni ang sitwasyon. Amo gina sa Dok. Wala gid siya nagkilala gyapon nga ang Dios gamahanan. Bisan amo na to nga natabo sa iya. Ay lang ginbatong nga perde siya. Yeah, he was really broken but he was not changed. He was not a changed man. Wala submission, wala repentance. Wala acknowledgement. Wala gid. Kay hunahuna niya sa iya ko galing Dios siya mo. Dios siya mo. Amo man ang pagpati sa mga Ehipto sa ilang paros. Dios siya do naghambal siya. Okay, sorry. Pero sa likod gali ga-cross ang finger sa likod. Wala sang real sorry nga matabo gusto lang niya ang ginatawag he wanted relief bala sa that's the word. He wanted relief. Kaya mo man ang tao mga katawan kay sa katao guan na kamo kay damo pa ni sa may tabo sa amon kunari kamo diri na so hindi nga siling nga nagpati sila kundi ang ilalang nga magguwa sila sa kalisdanan nga ilagin amo na siya kung ara ang presensya sa mga Israelinon ara gyapon ang ang plague o ara gyapon ang tunglo kung sa Cebuano pa ang mga kaperdian ara gyapon. That's why guwa kamo para nga mahilway kami. Yes, Dok. So ato makita Dok nga makita naton diri sa istorya nga niya he wants relief but never he wanted to be changed. Kaya ang repentance is total change mo. So ma-relieve lang siya sa mga natabo sa basol sa mga katawan niya. And then makita na kung when it comes to time momentary lang. Momentary lang, hindi life transforming. Kaya ang true repentance total life transforming. Kag gusto niya nga taguon ang iyang sala. Yes. Hindi niya
wala niya ini gina-confessa, dapat i-confessa na kinahanglan magbag-ugid siya. Amo ni nga makita ano Yung espiritu. Yung espiritu nga he wanted pain to stop but didn't want to change. Ti paano siya siling ti bendisyonan ako pakamuyon ako. Paano sa pakamuyon sa Ginoo? Wala gani siya nag-acknowledge sang Dios sang mga Israelino. Kung kisa baladok kaangay bala kita ni Pero. Kaangay kita ni Pero nga gusto naton nga pakamayon sang Ginoo, gusto naton makapasa sa exam. That's why we come to the Lord. Bala na gusto naton nga maayo sa aton nga balatian. Amo na nga nagkakadto kita sa pangamuyo kita. Wala gid gusto naton nga maproteksyonan, gusto naton nga may madawat kita nga blessing, but nabayran ng utang. Pag-ara nabayda ng utang, nahil kita, balik man tas dati. Amo wala ni Dok ang istorya. That's nice. So kita naton nga inaatake naton si pero ang problema bala ang sakit ni Pero kumusta man ara man bala sa aton amo nang pamangkot. So dapat ang pagpanawag sa aton sa Ginoo sa sining election kinahanglan gid sang total repentance, change gid kay ang Ginoo gusto niya gid ang relasyon. Ang akong Dok kanami sa imo punta ang word mo nga relief. Nga ma-relieve lang siya sa pain right now. Kaya mo man ako sa mga muyo kita kay sakit kita. Lord, kung mag-ayo ko, mahalagan ako sa imo. Ang imo lang yang idea nga maayo ka lang. Pero after ka maayo, wala naman. Lord, no, sige, masimba ko, pasaralan ko. Bayari lang niya akong utang. Mabalik na gid ko sa imo. Pero wala total repentance. After nga masolbal na ang problema, ma-relieve na kita sa burden nga atong ginadala, balik naman kita sa dati. Amo na si pero ginlagas siya after pila ka adlaw to nga nagwa na. Gilagas niya. Ang mga ano. Okay. Ang Monday naton Dok nga punto is consecration of the firstborn. Ano Dok big ang firstborn? Nga ang firstborn gito ang ginpatay sang Ginoo sa mga itohanon. Kagdayon siling sang Ginoo, Moses sa hindi pa kamulakat, inyo ana i-consecrate ang inyong mga panganay. Remember nga ang ining kalibutan Dok ang nagapanag-iya ini sini ang Ginoo, including our life. It's not only the firstborn but also everything. Everybody. So sa sining natabo aton tun-an aton at mahibalan nga before ang angel of death magapanaog naghambal ang Ginoo sa ila. Okay, consecrate your firstborn because this is what will happen. Magabisita ang angel of death, and then ang kada firstborn sa panimalay nga ngiyara sa pamilya kagwaay sang blood nga nakabutang dito sa doorpost, akon ina sila pagkuhaon. So ang inyong firstborn siguraduhon nyo gid nga mabuhi sila pinagi sa pag-apply sini nga pinta sang dugo. So it's a redemption through the blood of the animal nga mahilway ang kinabuhi isang firstborn son. Tama ini ka importante sa Israelinhon nga kultura kay ang firstborn amo ni siya ang nagadala sang bilog nga panimalay. Sila ara sa iya ang continuity sang the word continuity sang pamilya Dok. So that's why ang firstborn during the time was spared because of what had happened sa sining nga istorya. Dok, balik kita no. Ang punto diri sa firstborn. Kay sa una bala ang firstborn, tama ka importante sa ila. Ang imo number 1 dito, nga kung wala sila nagpinta sang dugo sa ilang mga bakalan, sa ila hamba sa ila pertakan. Ang firstborn nila patyon gid. No. Tulad sa pagpatay sang Ginoo sa mga firstborn sa ituhanon. Ang ako nang balaan Dok sa firstborn. Kay ini mga firstborn, ang mga asawa gani kung mapatay ilabana, ang asawa hindi mag-take over sang
leadership sang panimalay, ang firstborn. Ang inheritance sa firstborn, hindi magadto sa asawa. Panitan ang asawa mo balo. Ti ang asawa among mag-assume sang pagpangulo sang panimalay, hindi ang sa ila panahon na hindi ang firstborn. Kag ang firstborn may ara dako nga katungod nga kung ano ang mga utang sang iya nga tatay kag napatay siya, ang firstborn amo ang mag-redeem. That's why may redemption diri. Na So, may okay. yeah. Ganaha ang Ginoo bala kung ano pirmi naton ini makita sa Biblia ina mga first fruit, mga firstborn. Tama ini ka importante kung ano ang una nga blessings nga nag-abot bala sa isa ka tawo. Dapat i-consecrate naton ini sa Ginoo. Kung kuan tan-aw naton ang application sini. So nakitaan ko Doc nga it's not only the firstborn. Kaya ang the spiritual lesson behind this is that kung aton i-apply ni dapat i-concentrate naton ang aton kaugalingon, hindi lang ang firstborn kundi ang aton nga first of our time. First of our space, first of our income, first of our energy, first of our attention, first of our priorities. Tama ini ka-importante. Halos tanan. Kinahanglan una gid ang first love. Ang Ginoo gid ang may tag-iya sini nga butang. First income. So tight. First fruit. Na amo na siya First first day. Na ti ang imos na nga nagtrabaho ka ang first day mo, ang sweldo mo, kailangan i-concentrate mo sa Ginoo, ihatag mo sa Ginoo, ibalik mo sa Ginoo. Pagpasalamat kay ang first is very important. Doc, it's an idea of ownership, Doc. Yes. Ang Ginoong ang tag-iya sang tanan. So kung ano ang una nga ara sa aton, kinahanglan aton i-consecrate dito sa sa iya. Nadumduman ko na Doc kaysa una sa amon dito sa amon nga lugar. May ara bala nga mga babaylan nga ginakadto sa mga katawan nga magpaayo sila. Babaylan siya tigabalo kita nga witchcraft na. Pero ang iya ginauna nga every time nga magkadto dira. Okay. Sa hindi pa siya magkaon, ang una nga kutsara ginahatag ya ang una imbes nga hungit siya habuya kay para na sa mga espiritu. Kung maligo ka ang unang tubig ibisik mo ana. That's it. Kung ara na si Diaz ang mga iwan nga mga palatukuran. That is very important as well. Ginasunod-sunod na sa tanas sang kaway. Okay. So and that's the point. Ang redeem ang firstborn amo ang ma-redeem amo ang salvation sang panimalay. Kung wala na ang tatay. Yes, crossing the sea. Ano di Doc Vic ang imo na kwan. Ang kanami diri hindi pa na ko niatag ninyo. Pagguwa na ginila masulod na sila. Okay. They are well organized. Well organized army, well organized division. Because God is their captain, is their general. Nga gintagaan si Moses ang instruction. Yes, Doc Vic. Pagwa nila well-organized sila, kaya pambilog nga, dati pagsulod nila sa Ehipto, pamilya pa lang to. 70 pa lang. 70 pa lang, no? So, karon pagwa nila, nasyon na gid. Nasyon na gid. So, ang siling diri sa record, mga 600,000 footmen. Ang mga footmen. So, wala palabot ang mga asawa, wala palabot ang mga kabataan. Yes, Doc. Nga aman gimension nga footmen because ang basta lalaki gani amo ni ang hangaway. They are armed for battle. Pagwa nila sa Egypt, butsilingon 600,000 ang army. Amo na ang butsilingon sila. Butsilingon, it's a considerable force. Nga kung alang-alang ka lang na sa Pilipinas. Pildihon kay gid sini. So they are armed for battle. Okay? They are organized. Ang hambal na to, they are organized. But what happened, pag abot nila dito sa Red Sea, they are really disoriented. Kaya nga man, imagine ba lang natabo, at sa tubangan nila, ara ang Red Sea. Sa likod nila, ang hangaway. Ang galagas. Te, anong himuon mo? Duha ka bukid sa kilid. So, anong himuon mo? Sina? So, kung atong tanaw ng istorya, nagreklamo pa ganyan,
bangod bala nga wala sang wala bala sementeryo to sa Egypt, diri mo kami gidala para magkalamatay. So imagine nakita ko sini, wow, bago pa lang gani sila nakakita sang plagues to, no, kung paano ginluwas sila sang Ginoo, pero amo pa na ang ilang ang kahadlok bala. Kung kisa bala, Dok, I like your point. Kung kisa bala ang kahadlok, amo ni siya ang nagari-write sang istorya sang Ginoo sa aton nga kinabuhi. Kaya kada isa sa aton may historya. God has a story for you. So tungod sa kahadlok, ginari-write niya ini, ginabag-o niya ining istorya, kay imbes nga mag-focus ka dito sa kung paano ang Dios nag-lead sa imong kinabuhi, ang kahadlok amo ni ang magatabon sini. So amo ni nakitaan ko sa natabo si sina nga Red Sea problem sa Israel, Doc. Amo to kayambal mo kay Doc Vic nga nakita na nila ang Ginoo kung paano sila ginluwas ang napulo kang mga kalalataan, kung paano ang Ginoo naghampak, nagperdis ang mga Diyos ang Hituanon. Pero ara karon na-overwhelm naman sila. Naman sila, na-hardlock naman sila. Nga wala sila kabalo nga they have the God. Nga mo nagsugo sila pagwa. Pero ang kanami lang diri. Kaya ang Ginoo, despite of that, ang Ginoo nag-take over gyapon. Kanami bala sang text, Doc, diri nga ginhambal nga naghambal, do not be afraid. Hindi ka magkahadlok. Kaya ang kahadlok ang kahadlok sila kuan na inyong kahadlok. Be still. So kung isa bala ang command sang Ginoo nga kung may ara kita problema, ang command sang Ginoo, pahimuyong ka. Pahimuyong nga, magpahimuyong kay gapanik kita kung may problema mo, kung may ara sang kuan, may reverse psychology lang. Pahimuyong, be still. Daw mayanghag ka, and then ma-realize mo ito. No, sige, and then ang sunod din, and see the salvation of the Lord. Karon pamangkot, di nang kaluwasan sang Ginoo. Kay ara sa likod ang ngaway, ara sa tubangan, no, ang Red Sea. Pero naghambal siya, and see the salvation of the Lord, which will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more forever. So, the Lord will fight for you, and you shall hold your peace. So muna akong may mga matabo bala, Dok, nga medyo makabati ka sa doktor, may cancer ka. Ano na himuon mo? Ini nga teksto be still. The Lord will fight for you. And then what happened next? Go forward. Tubig na, anong ginhimo sang Ginoo sa tubig? Gimbuka niya ng tubig, but God the Lord said, you go through it. Anong ganhambal sa Isaiah 43 ba na siya nga, you will pass through the waters and I will be with you. Ang kanami bla i-dramatize nila. Nga sa kakurog sila, iban sila guro kay ilin. Sa kurog. Kag na sila Ginoo, hoy, kumate. Kay mo nung tindog. Tanawa kung anong himuon sa Ginoo sa inyo. Doon nagbalik ang ilang malamutay nila, nagpalamula ng ilang nawong kay nakita, nabatian nila ang hambal sang Ginoo. Kanami sa Hebrew 11:29, Dok, naghambal siya diri, by faith the people passed through the Red Sea. Wow. So it was through faith nga they pass over there. So amo na siya sa atong Wednesday. Do not be afraid, hindi mahadlok, stand still, tindog, and then you will makita ang deliverance sang Ginoo, and then the Lord will fight for you. Ang inyo buhaton, tindog lang. Kag tanawa ang ano ni, ang himuon sa Ginoo. And then he walk through it. Diretso, lakat, diretso, kadto kadra, pass through the waters and I will be with you. Step forward. Command sang Ginoo sa aton. Dok, way na kita na time. Ang akong di isa nakita sa aton nga Wednesday. The Egyptian blindly forsook them because they did not see that God was doing extraordinary things for His people. Nalipatan sa mga Hiptohanon nga ang ila kontra, hindi ang si Moses.
kundi ang Ginoo sa babaw. Di ilang nga ginlagas. Kaya abi nila tawanon lang ang mga ano ni. Tawanon lang pamaagi nga nakatabok sila sa Red Sea. Gilagas nila te ang siling Biblia nga sa tapos nakawagwa na ang katapusan, pinakatapusan nga Israelinon katabok na sa piyak sang Red Sea, nga nagbalik ang dagat kag wala na gid sang nakita sa ila. And that's the point. Doc, Song of Moses, ano ni Doc ang imo na? Ining Song of Moses, kung paano bala ginuwas ang Ginoo ining mga katawhan pagkatapos nga naluwas sila when they passed through the Red Sea. Ang unang step nga ginhimo nila, ang unang act nga ginhimo is worship. Worship. That's the nice thing. Kanta, after God's ambahanon. deliverance is worship. Pasalamat. Pasalamat sa Ginoo. Pagpasalamat sa Ginoo pinagi sa ambahanon. Kag ang mga ambahanon, ang ambahanon diri nga kung aton basahon ini diri sa 15 kapitulo 15 naghambal ini sang pipila ka mga butang like God is the warrior, God is the strength and our salvation. God is righteous and glorious and holy. God is faithful and loving. But ang pinaka-importante diri nga nakitaan ko dok ining sa 15:18, God is the God of all nations. Bisan pa amutong natabo sa ila, yet God is a redemptive God. Nga may ara man gali nga mga nasyon kaupod nila nga na naluwas. But sila ang Ginoo hindi lang Ginoo sang Israel, kundi may mga mix multitude nga nakakita dito sa natabo mo. So sila man nag-ambit sina nga kaluwasan. So umunang tama ka importante bala sa aton bala nga mission as Seventh-day Adventist nga aton naon nga ang Ginoo hindi lamang para sa mga Adventista kundi Ginoo man siya para sa tanan. Ginoo man siya sa mga Budista, sa mga Muslim. So we need to preach the gospel. Ang kaluwasan para sa tanan paagi lang sa Israel. Israel. Yes. Kaya ako gapati Dok, ang Biblia silent man. Pero ako gapati, I might be wrong. Pero ako gapati nga may mga Ehiptohanon nga nagpinta man sang dugo sa ilang bakalan. Kay ti ang mga angel nga manugpatay ang mga angel, ma-overpass lang sila mo. Pass over lang sila. Kung makita nila nga ang bakalan sang imo balay may dugo. Ti most likely may mga Israelinon, may mga Ehiptohanon man to nga ang mga di atong brasilingan nga may Israelinon nagpaminta sang dugo sa ilang bakalan, mapinta man ta. And I'm sure nga ang angel nagpass over. Kaya pagwa nila hindi lang man sila pure gid mo. Ang iban sila pangasawa ng mga Ehiptohanon. Ang iban sila na may mga bana nga mga Ehiptohanon nga nagupod man sa ila. And that's the point. Dok, wala na gid kita sang time. Mahay na lang ko sang imo last word, Dok, with you have. Ining aton nga leksyon subong tama gid ini ka importante nga dapat gid naton tun-an kay diri naton makita kung paano ang Ginoo nagluwas sa iyang mga katawhan. This is also ining kaluwasan nga ginpakita sang Ginoo through mighty wonders, and his great power is also the salvation that we are anticipating in the future. Jesus through his blood, siya lamang ang makaluwas sa aton, maluwas lamang kita pinaagi sa grasya. Kag nagpromisa gid ang Ginoo sa aton nga pagakuhaon niya kita diri sa sining Ehiptohanon naton nga puluyan, kag dal-on niya kita dito sa promised land nga ginaman niya para sa aton. Gani kita as an Adventist, we need to tell others about this plan of salvation. Ining gospel nga aton ginahuptan parang iban makaambit man sang kaluwasan kag langit nga ginaman sang Ginoo para sa aton tanan. Amen. Kanani mga kauturan. Kanani sa atong leksyon ang pagtabok nila sa Red Sea. Ang number 1 sa Sunday nga ako nakita one word. Ang imo hinambal kina relief. Nga ma-relieve lang sila sa kapintasan kag sa problema. That's why si Paro nagsiling lakat kamo. Yeah. Ikadua ang word nga redeem.
nga redeemer ang mga firstborn. Kaya muna sila ang magatalos kung napatay na ilang nga may sila ang mga panganay amo ang dumala sang panimalay. And then ang sa Tuesday is go forward. I will fight for you. And that's it. And then the Song of Moses, worship. Every time we have victory, always remember to thank. The first thing we're going to do is thank Him. Yeah. Sa hindi pa si Dr. Vic magpangamuyo, aton anay pasalamatan ining aton nga mga sponsors, Mr. Ido and Fee Don Bandes, Mark and Merel Mendoza, Dr. Erwin and Rhoda Hardinico, and Dr. Hardinico, Mananghilin Barbasa, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Antipas Piedad, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, Sir Alex Fijidero and Ma'am Gina Federo Ilumer, Ladel Labalan Gascon, Marlobel Hirota Luri, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, John Luciano Juligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, and Jet and Susan Caro. Ang Diyos magapanalangin sa inyong amon mga sponsor. Doc Vic. Amay namon nga langiton, madamo uging salamat sa imo nga kaayo, kaluoy, kag imo nga pagluwas sa amon tanan. Pinagi sa dugo sa amon maluluwas ng Singing Jesus, mayara kami sang kaluwasan. Gani buligi kami Ginoo nga mapaayo ang amon relasyon dira sa imo. Pinaagi sa angkon sina nga kaluwasan, paghinulsulan namon ang amon nga mga kasalanan, kag padayon kami nga magasunod sa imo nga kabubuton. Ang natabo dito sa Israel, sa mga Israelitas in the past, Lord, isa ini ka leksyon para sa amon, kag isa man ini ka paglaom para sa amon tanan, nga kami nagalaom sa imo nga pagbalik, nga pagaluwason kami, kag magapuyo kami sa sina nga puloy-an nga giaman nimo para sa amon. Bendisyoni ang mga kauturan nga padayon nga nagasuporta, nagabantay, kag nagapangamuyo sini nga programa. Kag ikaw man magabindisyon sa mga sponsors sini Ginoo, kag sa paglid man ni Dr. Tomado, upod man sa mga tao nga nagabuylog sini nga programa. Sa ngalan ni Jesus ako nagapangamuyo. Amen. Amen.